Sa number 10, Domeng nakagwa na sa PAR. Habagat, magadalas ang ulan sa Negros. 11:30 Lunes ng aga, nagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga Domeng. Nagapadulong na ini karon sa Pungsod, Japan. Wala man ini sa gihapon sang direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas. Pero bangod sa bagyo, ginabutong sini ang hangin habagat, gani may mga area sa western sang Luzon kag Visayas nga maka-eksperyensya sang pag-ulan. Subong nga Lunes nalakip ang Negros Occidental sa mga probinsya nga posible maka-eksperyensya sa mabaskog nga dapyo sang hangin dala sang habagat. Sabado formal nga ginanunsyo sa pag-asa nga habagat season na sa Pilipinas. Mangin maulano na ang panahon. Damlag paginsiling na sa pag-asa nga bisan may Super El Nino, mangin maulanon sa gihapon ang panahon sa western nga portion sang pungsod lakip na ang Negros.